Naglugdang sa tunga sang kadagatan sakop sang patnungon ng tike. Ang ginasakyan nga gamay nga sakayan sang grupo nga nagtambong sa biray nga isa ka aktibidad sa Banwa. Sunod sa isa sa 8 ka mga sakay, nagboating lang ang grupo. Tubtob na siplatan nila nga matamat nga nagasulod ang tubig dagat sa ila sakayan. Madasig nga nagdamo ang tubig, tubtob naglugdang ini. Nakasalbar ang mga sakay sini matapos na rescue sang isa pagid ka sakayan. Patay ang pahinante nga si alias Arvin matapos naglapaw sa dulugon nga porsyon sang highway kag nagbaliskad ang truck nga ginamaneho ni alias Drew. Wala naman nasamaran ang driver kag duha pa ka mga sakay sang truck. Ginapatihan nga bangod mabugat ang karga, wala makontrol sang driver ang truck rason sa aksidente. Dedo na arrival sa hospital ang 16 anyos nga solterito nga si alias Noy matapos malumos sa suba sa barangay Batuan, Dueñas, Iloilo. Sunod sa Dueñas MPS, samtang nagatinlo sa motorsiklo ang biktima upod siya duha ka mga abyan. Gulpi na lang ini nag-ubog sa suba, kag wala na nakabutwa. Posible sunod sa kapulisan nga wala ini nagahibalo nga madalo mga porsyon sang suba, rason nga nalumos. Dugang pa sang kapulisan, hindi makahibalo maglangoy ang biktima, suno siya mga abyan.